Ang title sa atong katunan sini nga hapon, Our Ticket to Our Salvation. Dili na to karon ang tama nga ticket nga amuni sa ang ticket nga pagadto sa langit. Makita sa Ecclesiastes chapter 3 verse 17 nga siling ya, nagsiling ako sa akon kaugalingon nga hukman sang Dios ang tarong kag ang malaot. Ang mga tao nagapakilala amo ini siya mga utod ang tama ka delikado nato nga tun-an nga ini bala ang martilyo o kun ining timbangan nga sa uling adlaw tanan-tanan kita makaangpon gid sini. Ang Ginoo nagalantaw nagapamati sang imo tan imo nga tinutuyo kag sila niya wala lipod sa mata sang Dios. Nga kun ano gid bala ang tama nga tiket naton pagadto sa langit? Kung papatay kita, ayan ang tiket nga nakaptan enough. Insakto nga ang paghukom sang Dios balaan ang tanahon sang Dios ini kad sa tiyon nga tanahon niya ining diri sa sulod sang tagipusoon kay amo man ing ginatan-aw ni Satan sa tutuod mga utod makita ni Satan aton nga heart kun may natago kun way wag sang early writing page sa chapter 87 sila niya kinahanglan gid nga sang mga balaan ang presente nga kamatuoran. Magsiling kita nga presente nga kamatuoran dapat na tugma mugid ang tama nga pagtuon, id-id nga pagtuon, presente, insakto gid nga wala sang buwin, wala sang kulang. Nga sa pagdeklarar mo sang tawag nga kaluwasan o kung sa tawag nga kamatayon, makilala nimo nga saktuhan gid ang imo pagtuon anytime. Makasinggit ikaw Ginoo, subong nga sakit sang akon nga kalawasan, pwede mo na ko Ginoo kuhaon anytime. Pero kung hindi ka na insakto ang imo nga presente nga pagtuon, mas Ginoo, hindi lang anay ay. Ginawa mo nga ayo sa Dios. Sa James chapter 5 verse 13 ka 14 15 nga makaangkon ka mo sa kapatawaran, ang sala nga wala nyo na mention sa Dios, haplason sang Dios dulaon niya pag bag-o ka na tinuga. Amen. Okay. Kinahanglan gid mahangpan ta sa nagakaigo. Kinahanglan gid nila nga mahangpan ang ano, kahintangan sang mga patay. Nga agi importante ning mga patay. Kadiri nga dire kay ang mga demonyo sa ulihi nga adlaw magapakita sa ila dagway sang ila nga mga nagtaliwan nga mga hinigugma. Nagapakilala, hindi tanimang pan ining kamatayon, hindi tanimang pan ang daya ni Satan. Before the close of provision, gusto ni Satanas nga ang mga kaanakan sa iglesia padayaan. Na, saan mo padayaan? Kay ining panulay, kaya niya nga kagaya ko niya ang itsura sa mga patay. No pa? Sa 1844, amon ni si Jesus Christ na nagsulod sa Mosuli Place. Dito nag-start ang ginatawag nga investigative judgment. Tanhan-tanan kita, subject kita nga ginimbestigahan. Sino ano kita imbestigahan? Gusto ko lang kalarohon. Kaya tapos ka na nagtulog. Wala ka na kalibutan. Gawrag mo ka na. Tulog gid, hamo ka tulog. Siling nalinwait sina, gid nga time, ginaimbestigahan sang Dios ang imo sina nga ngalan. Tanhan-tanan kita. Delikado. Ilang hindi ka kapangamuyo, natulugan ka sang gabi, nga sina nga time na imbestigahan imo ngalan. Basit mula kung hupaon kang hindi ka nakabugtaw. Ang Diyos ang nakabalo. A Story of Redemption, page 403. Siling niya, niya samtang si Jesus nagatindog sa tunga sang Diyos ka sa tao, ang pagkontrolang sang Diyos o kung sa Ginoo yara sa mga katauhan. Nagapakilala, mientras si Jesus Christ ara sa Mosuli Place, kontrolado sang Diyos sa mga katauhan pa. Ara kapatawaran, ara pag-unawa, ara pag-injindi. Bisan ano imo sala, pero pagwa niya na sa Mosuli Place, ang pagkontrolan sila niya, buslan na sila niya ni Satan. Ang pagkontrolan, na buslan na ni Satan. Sinpugos. Nagapakilala nga, wala na ang bugay. Abi niyo, delikado wala kong madula ng bugay. Subong na nami aton nga pag ginhawa, subong kay Ari Pata sinatawag niya nga ang bugay ara 100%. Tama, hindi ka-importante wala. Nga pagduwa niya, ideklarar niya, kag ibayaw ni Jesus Christ, iyang nga kamot. Kag isinggit. Nga work is done! Sili niya magabalos ang engine, ang malaot, magmalaot!
Ang matarong magmatarong. Dito nang announcement sa langit pagbuwag ni Jesus Christ. Kag sa sina nga time natapos man diri buluhaton ang the loud cry. Si Satanas ay binyo kun mahimo pa lang ang palabaon niya liog niya nga i lantaw niya sa bilog nga tao galing indi gyud masakupan lantaw sa mataya. Si Jesus Christ lang ang sarang nga makalantaw sa bilog nga lantaw niya, ang bilog nga kalibutan niya, ang tanang nga tao, makita niya, kag makita niya pagid ang tagipusoon, kag makita gid ni Jesus Christ kung ano ka klase tao. Kaya nga nagapalibot, tama ka makasisilaw si Satan eh. O di kito naanta, si Jesus Christ nagwa sa mosuli place, wala nang bugay, anong imuon ni Satan? Mapakita siya sa panganod, kagayahon niya ang itsura ni Jesus Christ. Araw? Kagsiling niya, ang mga tao sila ng mga nadayaan, wa'y nagbaton sa ginatawag na the loud cry, last call. Anong isinggit sa mga tao? Nga wala na nagbaton sa aton? Wala na nagbaton sa mensahe? Pakamalauton kita, kag sila masinggit, nga sila niya, Christ has come! Christ has come! That's the event, page 129, paragraph 4. Oh, mapakita, gayahon niya si Jesus Christ, unahan niya. Siling ni Ellen White sa Maranata, page 276. Kag sa last day event, 129, ang hambal niya, niya ang iya nga boys. Magsiling kita, boys, tingog. Oh, siling niya ang iya nga tingog, tama, gid, kahubok. So, humok. Hindi tiga, hindi tagsing. Humok di pamatian. Kag ining kahumok, ining niya tawag na so. Dire si iba na lugpayan kag nagkaon. Malulo. Kita magikaso. Sila niya puno sa melody. Maghambal si Satanas sila ka time sila niya. Grabe. Sila niya makita sa niya daw pagkamaluloyon. Kaangay sa pagkamaluloyon ni Ginoong Hesus. Araw. Gingaya niya ang pagkamaluloyon ni Jesus Christ. Nagsuksok sa sandagway ni Jesus Christ. Kag ginpakita nga tama siya kamaluluyon. Ginaayo yung mga sakit sa mga tao. Kag ang iya nga pag-ilog o kung pagsunod sa dagway ni Jesus, iya nga ginangkon, nga ginliwat na ang Sabado sa Domingo. Ara ang record, gintagna na, kag ginamanduan ang tanan nga magsimba sa sining adlaw. Kay liwaton man kuno ang Sabado o? Domingo na, kag siling niya masinggit ni si Satanas nga nagadagway kay Jesus Christ. Kagambalo niya nga, ang Sabado wala na, ginpanas na, tanan-tanan, magsimba na sa Domingo. Daya. Tingnan mo kayo tinitunaan. Pag-abot siling nga time nagalang kagabaw, anuwan, kay gusto ni Satanas nga time sa persecution, gusto niya nga arasin mong doubt. Ano ganin doubt? Dua-dua. Ayang dua-dua. Kapag arasin mong dua-dua, hindi ka makabaton sa kaluwasan. Ang binuhatan, chapter 17, verse 31, naghambal siya, kay may adlaw nga ginpili ang Diyos nga hukman niya sing matarong ang tanan nga tawo dire sa kalibutan. Paagi sa tawo nga iya ginpili. Ang Salmo chapter 86, verse 5, ikaw Ginoo maayo kag handa sa pagpatawad, bugana sa pagligon nga paghigugma sa tanan nga nagatawag sa imo. Amo ni ang hambal ni Santo David nga dapat ato ni imo on subong. Kapag amon mo sining imo pangamuyo, ilakot mo ni nga pangamuyo, may dala ni nga pagdayaw sa Dios, kag may dala ni nga pagangkon sang bugay para ikaw makaangkon bugay. Amon mo gina pangamuyo, Ginoo, ikaw bugana sa pagpatawad, kinahanglan ko ang bugay aron pa doon. Ginoo, ako nga tagipasuot may dagta. Ma-comfort ang balaan nga angel kag ang balaan nga espiritu kay siya amuning matutuod nga anak sang Dios. Hukti ni ang ticket sang salvation. Bisan mapatay ka man anytime, wala ka na adlo kay nga may nakaptan ka nga ano, nga tabing kag exact nga process sang aton nga ticket. Mulahan siya nga ang iya nga paglalis ginpatawad.